sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isipin nyo oras sa Pilipinas, alas 9:33. Ang oras ang Buylugman, nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika DTX 500, the Superior Antioxidant. Kagasubuman, Buylugman nga ginadulong sa inyo sa Kalwansang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Ginadulong man sa inyo sa Kalwansang Mighty C, the alkaline-based nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kagsang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga maghahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5
na ton mga ka-K5, nakalabo na kita sa 37 minutos na. Nakaligad sa alas 9. Kaliwat may gabi na sa inyo taran, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi kisa ton may kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad. Sa 7 taran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, La Paz, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton mantanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sa aton tinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kabisaklan, kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island. At sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5 mayong gabi. Kaga welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Liwag kita nga mga talakay nasang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, pangin-kaupon man aton karon nga mga balita na kag information balin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters ay kangtanan sa ilang maratipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upon naton karon sa patrol ka-K5 Aaron Lloyd Rifo. Sino? Jenny. Upon naton si ka-K5 Jenny Kauyunan. Naton nga piloto si ka-K5 Jason Talaron. Baw? Double J subong ara. At Triple J nagali. Ang inyo nga ang kurmandi June Kapulot man mong Triple J. Ang naga kwano ang mga nagapangalagad sa inyong subong nga gabi. Dito sa ato sining nga pagpangalagad Triple J sa patrol ka-K5 Jenny Kauyunan at ka-K5 Jason Talaron. Samtang kaupon mo naton karon ang mga pilaman ka mga report kay informasyon nagikan sa iban pa naton nga mga ka-K5 reporters. Nagikan karon sa balita nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Od naton si ka-K5 Alex Escalante. Kag mga balita naman kay information nagikan naman kay ka-K5 Kim Kaluyo. Od naton diri sa technical side ka-K5 Andre La Pastura. Atong nga news center o naton si ka-K5 Shani Punay and ka-K5 Joy Apin. Kinandan ako naman ang iyo ka-K5 June Alojado Capulo. Welcome gay sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Today is a Sunday, March 23, 2025. Kapit sa 23 na kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad. Diri sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Para na kamo sa aton karon nga mga pila na ka mga balita kag information. Mga dalagko na nga mabalita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Probersi na ay kinatamya talaga na sa mga gabi nga ato sining mga kauturan. Ato sining mga pila ka mga dalagko nga mga balita kag information. Kinatamya naton mga listeners naton na nagamonitor na subong nga gabi. Pahing gabi sa ato sining nga mga katapos ang mga taxi drivers, tricycle drivers, tricycle drivers, tanan-tanan nga mga driver, nga mga nagapamati na diri sa aton nga pagpangalagad. Good evening. Mapapribado man kag pagpubliko nga mga salakyan sa aton nga mga modernized jeep nga nagamonitor diri sa ato sining nga pagpangalagad. And of course, kinatamya taman nga ato sining nga mga kauturan nga mga nagapulaw-pulaw pa sa mga gabi, sa mga nagabugtaw pa. Good evening sa inyo tanan-tanan. Sa mga security guards,
Ngayong gabi sa mga sidewalk vendors naton dira nga naga-monitor man diri sa ato sila nga pagpangalagad sa aton karon nga mga sidewalk vendors, mga manubaligya sang hopya mani popcorn aw papalito siupaw Pinoy balut. Sir, itlog mo orange. Ngayong gabi baligya da sa mga prutas orange, mga manubaligya sa Indian Mingo. Yara pa da Indian Mingo bay na ay agay ha iban pa da nato sini mga kauturan nga nagapamati na diri sa ato sini nga pagpangalagan. Ngayong gabi magari sa tanan nga mga teachers, mga estudyante, nga mga nagapulaw pa subong nga gabi, nagahimo sa sini nga tagsa ka mga kwan, mga lesson plan, mga students nga nagahimo sila sini nga matag sa ka mga assignments da. Good evening. Kutob sa malabutan sa ato sini nga pagwaragwag sa inyo tanan damay nga gabi gid. Welcome na diri sa ato nga pagpangaragad sa programa ang K5 Night Watch. Sa ato sini nga pagpangaragad karon dugay may kaupon man naton karon ang ato sini nga pag-asa paghatag sang latest nga weather report sa ato sini nga local pag-asa mga ka-K5. Pero of course mga situational report nagika sa aton nga patrol pagkaroon sa kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Samtang sa aton karon nga mga pirana ka mga dalagko nga mga balita ay tamyaw tamang gali ang ato sini nga mga kauturan most especially ato sini nga mga followers nga nagalantaw na sa aton nga programa diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Tayong gabi gida sa inyo tanan-tanan ha. Taran-dugay no, biling kamo sa inyong mga mensahe sa inyong mga comment diri sa comment section sa K5 News FM Iloilo 88.7 Digital na Facebook page. Kaya ato nagkaroon nga pagabasahon ang sini nga mga comment mga ka-K5 sa mga gusto nga magpa-shoutout. Tinatapang panunta karon ha. Ato sini nga pao na mga inusin nga mga comment karon na hindi panghatagan tara karon hostisya karon inusin nga mga comment mga ka-K5 dili sa ato sini nga pagpangalaga. Nagkaroon sa aton karon nga mga pirana ka mga headlines, mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa aton karon nga mga headlines mga ka-K5, sa aton nga mga balita lokal, kaso sang dengue sa Iloilo City nagdangat na sa masobra isa ka gatos. City Health Office plano nga magpatigayon sang listing sa mga barangay. Ang pamangkot san opa san o magahiwat sang listing sa mga barangay. Matamat na damo nga reklamo ang biktima sang dengue mga ka-K5 diri sa syudad sang Iloilo. Ako na ginasiling naton mga ka-K5 nga pirmi lang ginahambal nga kinanglan maghimo kita sang 4 o'clock ka habit nga 4 o'clock habit dapat dapat anytime 24 hours nga habit 24 hours o'clock nga habit na dapat mo kay every 4 o'clock habit lang. Kaya kung halimbawa abi ko alas 4 sa ngapon niya gaubra ka manok ka maninlo kay mong gaubra ka mga ka-K5 dapat adlaw-adlaw atong sining limpyuhan palibot sang panimalay ta mga ka-K5 para nga hindi kita maigo sang sining mga dengue carrier nga lamok mga ka-K5. Karon nga kwao ng follow-up report kay iban pa nga mga latest nga mga balita angot sining pag muad naman sang dengue cases diri sa ato sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa
Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information, sa iban pa nga mga headlines, 26 ka kaso sang leptospirosis na record man sa probinsya sang Iloilo. Sa 26 ka kaso sang leptospirosis, isa diri ang napatay mga ka-K5. Ngari pagit, ang leptospirosis mga ka-K5 hindi makita doktor pero sa aton nga pagtuon informasyon, ang leptospirosis mga ka-K5 ang naghalin ini sa mga higko sang mga sapat katulad sang ilaga, ido kag iban pa. Dili gahalin mga ka-K5 ang ining mga pamaratian o ining mga virus nga ini katulad sini sang leptospirosis virus mga ka-K5. Gani sa ato sini nga mga kauturan no, hindi gani bakterya no. Gani sa ato nga mga kauturan ba panindo gid. Kasi ni sa mga bagay-bagay nga dapat nato sini nga dapat nga iga hatag sang pagtuon sa ato sini nga mga pumuluyo. Dili sa ato sini nga matag-adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Samtang sa ibang panaton nga mga headlines, sa ka-fish vendor pinpatay sa Pasay City, biktima may kaso sadto nga illegal nga druga. Yan ta makaron kakwao na mga ilang ka mga headlines diri sa ato sini nga pagpangaragad. Samtang inpahayag nga uswag leader nga ang nagnegatibo kuno sa drug test. Ang utod sini nga lalaki amo ang nagpositibo. Agoy Itong uswag leader bilang nadakpan sa drug bypass operation. Mga K5 negative sa kuno sa illegal nga druga. Pero ang iya sini nga utod amo ang naging positibo sa malipot nga sugilanon. Ang utod yan nagaruro, siya yan nagabaligya lang. Mga nagaguluha pa nga balita nga ito nakuha ka dito sa may Kalapan sa Mindoro mga ka-K5. Ang report ka informasyon nga ang atong mga masobra sa mga lapit-lap mga pirato 800 milyones nga balor sang illegal nga droga nga nakuha dito sa may Kalapan sa Oriental Mindoro. Report mga ka-K5 nga diri patani kuno idulong sa iya diri pa kuno i-deliver mga ka-K5 sa kuano sa sining uswag leader nga nadakpan sang mga kilala sobra 1 ka milyon nga balor sang illegal nga droga ho. Ay Maria Ihunis tigrapon ni Santissima. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparmati standby kamo kay ato na karon nga istoryahan diri sa ato sini nga pagpangalagan. Samtang sa iban paginaton nga mga headlines, Land Transportation Office 6 masugod na sa pag-release sang plaka sa Abril 2025. Ang mga plaka nga mga wala pa mahatag mga ka-K5 sa iba nato sini nga mga kauturan nga may mga salakyan katulad sa mga motorcycles. Pag iban pagin nga mga salakyan mga ka-K5 masugod na ini siya sa pagpanagtag kuno sa pag-release ang sining mga plaka sa mga nagaparisto sila sining mga salakyan na bagong bakal sa mga salakyan nga wala pa sang plaka. Samtang duha ka motorsiklo nagbungguanay sa Banwa sang Dueñas kag probinsya wala na labot ang 95% nga vaccination rate sang mga kabataan. Uy, delikado ni. Kasi dugay-dugay ni. Kwa naman, bagra naman. Damo naman ang mga sila ka mga kabataan nga mga may mga balatian katulad sa pag-igo sa mga tipdas, polio, mga chicken pox, at iban pagit nga sahi sang mga pamalatian mga ka-K5. Pangod kay wala ini malabot ang 95% nga vaccination rate sang mga kabataan naton vaccine sang vaccine sang tanan-tanan siguro no, may TB na dira, may kontra polio, may kontra tigdas o kontipdas, may kontra chicken pox, konsulalom, polio mga ka-K5 iban pagit nga mga sahi sang mga vaccine na naga-prevent ini sa mga kabataan nga biktima sang sining mga virus ini ka mga nag-aatake sa ato sining lawas sa ila sa mga kabataan mga ka-K5. Yan tara karon diri sa ato sining pagpangaragad. Samtang sa
Aton sini nga mga balita nasyonal. Jog Diasim Amuloy panibag-o kuno nga ngalan nga nagtuhaw bilang mga recipients sang confidential funds sang Office of the Vice President. Samtang BIR pagabusisiun ang buhis sang mga local media influencers. Abaw. Inami gini mga buhis nga mga local media nga mga influencers, mga kaki-5 tisinuin ni sila. Nahon giguro tong sa piyak to. Mga buhis yung kuno pangusisaon sang taga BIR. Mga kaki-5. Mga usisaon yung mga lokal nga mga buhis nila. Kami man nadalas-das man kami dira. Di amon nga bayad man kami sa amon buhis ya. Di ba? Mga buhin man kami sa amon nga mga buhis ha. Mga kaki-5. Balayad man kami sa amon nga mga buhis ha. No? Tinga nga kinanglanon yung giniyaw. Tapos pangkawaton yung mga nagyapon. Bayad kami tulo-tulo sa mga buhis pagkatapos yun na pangkawat yung mga yunikang garo kamo. Nami na busisiyon yung gidang ilang nga mga kwana ang amon gali ang amon nga mga kwan nga mga buhis nga mga social media influencers bla at amon hindi man kami gali ang mga social media influencers kaya kung lalabot sina ang nami sinidiri kay kon social media influencer ka mga kakipad hindi balado nagabuhin man na direkta sa imo kung ginasilduhan ka ni Mita. Kung nasilduhan ka ni Meta, nagadirekta ina nga ginabuhin ang imo nga buhis sa BIR, hindi ka man mahatagan mga ka-K5 sa imo nga sweldo ni Meta kung hindi ka magparehistro sa BIR. Ato tuod na, kaya nga kon mismo gani nga Facebook page, naga-income ina siya sa Meta, pero ginabuhinan inasang ginabuhinan ina automatic sang buhis sang Meta. Direkta na ina dolyar pagani na ginakuha Ano ba lang? Diri sa aton sa lokal. Yara man nagabuhin mga ka-K5. Mga kwan akon gani way gani ko gakwa sing income ko nga gusto nang ibayad sa buhis. Way na sa may gasulod sa akon ng income diretso na nabuhin sa buhis mga ka-K5. Samtang sa iban paginaton nga mga balita, iban pa nga mga balita nasyonal, Vice President Sara saluduhan ang Philippine Army sa ila pagserbi sa pungsod nga may integridad kag kaisog. Ato sini nga mga balita nasyonal mga ka-K5. Sa ato sila nga pagpangalagad, no? Lasta na kamo kay mga detalye sinasa mga balita karon. Ato nga pagatalakayon diri sa ato nga pagpangalagad diri sa K5 Night Watch. Inatamya talaga na sa mayong gabi. Tag malipayon nga pagpamati kuno sa kay Jojo Jaime dira sa may barangay Baldusa sa distrito sang Lapas. Natamyaw tama sa mayang gabi kag maripayon nga pagpamati ang mga pumuluyo dira sang mga pumuluyo sang barangay Barrio Obrero sa distrito sang Lapo. Salamat sa inyo sininga nami kag maayo nga pag-akomodar kada kamusta nato sa ato sininga mga pumuluyo. Bao sos Maria Yunito hambal sila nga bautis niya i-greet gid kami kay gapamati kami sa imo diri sa imo nga kwan nga programa. Ilabi na gid si sa kwanda sa mga inang taga barangay Barrio Obrero da taga zona 3, zona 2 at sa proper. Kayang gabi sa inyo tanan-tanan. Kasi mo maginatamya tamanggali sa mayong gabi malipayon nga pagpamati sa ginatamyaw naton sang happy birthday
Happy birthday sa kay inang David Abupial. Ano Abupial, no? Happy birthday. Ngayong gabi man dira sa mga pariente ko, si Neda Kabangan kag si Maylin Alberte. Ang mga pariente naton dira sa mga kwan, happy birthday na lang. Inimbitar ang Team Sulong Gugma sa pagpadulong sa ilang lugar to kamat para nga makapanginaon sa birthday nila dito. Happy birthday na sa kay David. Happy birthday. Agiban pagi nato sini nga mga followers sa ato sini nga pagpangalagad ba damo-damo gili aton sini nga kuno comment sa comment section na bebe pang pasiptatan tabi automatic na susubong nga mga tiniyon be. Ang mga una nga mga nag-comment sa ato sini nga comment section mga ka-K5 Peter Standarte mayong gabi, Mar Ilikinya mayong gabi, Yomar Pinicilia Rodriguez good evening. Sakay Jesner Clyde Kirante Anghelias shout out idol. Sakay Joris Andutan solid K5 supporters ang alimudyan. Sakay Vance Hondonero Rodriguez mayong gabi man kag shout out man. Sakay Cherry Ann Miha good evening idol, ginabirakas ang iban. Kadalagan man sa sila niya to. Naisa na siguro si imo Cherry Ann kay popular ka sang sa iya. Hindi na siya hisa kundi sugo na sa sanggiring sang kwarta naging hatag kagin bayad sa ila ni Jerry. Hindi na sa hisa may ara nga kahisa kag may ara pa gid nga income, double income kay Cherry Ann Mihada sang RMC Pharmacy diri sa may barangay Tagbak sa distrito sa ngaraw mayong gabi. Sa kay Ronnie Haleco Balseda good evening Sir John, great ko lang sang happy listening sa Security Department of Iloilo Mission Hospital. Mayong gabi da sa tanan nga mga security forces, mga security guards naton diri sa may Iloilo Mission Hospital dira sa Security Department. Ngayong gabi man sa kay Merly Bustirio, kay Bibing Chavez, kay Kulas Dayaw, shout out. Sa kay Florinda Cadavero, Idmel Palma Nonoy, ngayong gabi listening from Hagimitan, Pasig City. Sa kay Romeo Subiri, good evening Idol John. Christine Gardosi, good evening man. Sa kay Julie Alberca Gansya, good evening. Kay Reiki Amincia, mamayang gabi. Yes Silbon, good evening. Kay Richel Rojo, good evening. Sa kay Jay Siger. Mamayang gabi na sa inyo tanan-tanan sa mga nagamonitor. Kanay pag-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Gabi man sa tanan nga mga grupo sang BBDP Force GMZ ay gabigit Baronda DP Force GMZ Debesa Piscina Flores Onyate Ramos Kapulot Espinosa Herotse Mabilog Kansulweta. May gabi dahan BBB Force GMC. May gabi kay Hiron Olivar, good evening. Siling niya, hoy Kapulot, hindi ka man tumandok sa Iloilo City, haslo ka. Ano karon kundi ko tumandok sa Iloilo City, ano karon? Ang pagtindihan na kung dire sa mga lapit-lapit na sa 25 anyos, hindi pa na tumandok. Hindi ba laki? 500? Tapos nga itsura pintok. Amo na balang mga ina balang naga-comment ka pagkatapos ang imong itsura bala hindi makita kag hindi makilala. Nagapakita lang nga pwerte si mo ka tarantado. Lalabot nga tarantado ka na talawan ka pa.
Uliw ko na BK500 i-block na para nga sigurado. Kaya mga mo ng mga tao na pwede nga sapakon. Naghimo ka sa imong identity pagkatapos itsura mo hindi makita da. Malipot nga sugilanon, hindi ka matuod-tuod nga inang sincero nga kuan bisan buyayawon mo ko turutudo. O nang imo itsura ginapakita mo, way ginaproblema kay man nga normal na kay hindi mo man ma-please ang tanan-tanan. Hindi wala kay 500. So, ako yan nagabaton ko sila sa mga amo. Sinabisan grabe pa nga mga pamuyayaw mo sa akon. Way ginaproblema. Hindi guro kalusot ang iba nila nga mga black propaganda. Pati diri sa aton nga programa nga way mataganig ang komentaryo tudo di. Basi bilantes ko maguntat lahanuton ko trutudos mayor mo blang haslo. Tumbo kagid ikaw gid basulon niya. Si mo da. Hindi bala. Sakay ging panagiton da mayong gabi pakilala kay tsura mo kay para nga kuanon ta kay hindi ta pag i-block Pero kung hindi ka magpakilala itsura mo di, i-block kagid namon ya. Kay nga pa guba ka lang di sa ngamon nga kuan nga kasadya. Sakay Jay Segerda, mayang gabi sa kay Ging Panagiton, mayang gabi sa kay Karen Pearl Crisostomo. Shout out sa mga anak ko, sa kay Chucho, kay Coco, kay Chuchay, kag sa kay Siyang, grabe mga pangalan sa mga bata mo ba? Sa kay Benjamin Galve, mayang gabi man. Sila niya idol. Kamusta? Bago lang naman ako ang nagalantaw sa live mo. Kay naguba ang cellphone ko, bisan diri tumandok, at least handa, bisan hindi tumandok, at least handa magbulig sa mga Ilonggo, dapuga, siya katalawan ka, siya to. Siya nag-react to sa isa, nga, sa Cairo ni Haliko Balsida, sige, biraha sila, sir, pabayin na lang da, hindi na pagsapaka kulang na sa pansin, correct it. All you have to do is ignore them. Okay? Wala, sige. Sa ato sila nga pagpangaragan mga ka-K5 sa mga dalag ko, karoon nga mga balita, informasyon sa ato sila nga pagpanumbalik. Plasta nato na mga pirana ka mga balita kag information diri sa ato sila nga pagpangaragad. Aglakip na ang ato sining latest weather report nagika sa aton nga lokal pag-asa. Ang mga balita nga inubatian ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan Sang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Mga ka-K5, di Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Nagaproblema kabala sa imo sining nga diabetes, diabetic kabala, hypertensive kag iban pagid nga mga pamalatian nga ginabatsyag nimo sa imo sining lawas mga ka-K5. O namo ni gani imo nga problema, yari na ang solusyon. Inom ka lang sang Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Labi na gid sa mga kauturan naton nga gusto makalikaw kag ma-prevent ang cancer. Nga atake sa ato sining lawas sa tion gani nga sudlon kita sang cancer ba mga ka-K5. Ang cancer nga daan way giniya bulong mo. Magluwas ki lamang sa imo sini nga pagpabakod sa imo nga immune system para nga hindi madali-dali nga magkalamatay imo sini nga mga antibodies nga amo naman ang once nga magluya na gani diri na nagasulod ang complication, ang komplikasyon mga ka-K5 sa ato sini nga lawas. And then after sina palang luya ka na amat-amat bangod kay ginaamat-amat na kaon sang sining mga virus o kon mga pila ka mga bakterya ato sining nga lawas kag nagamat-amat na luya ato sining lawas yen bangod kay ginakaon na sang cancer cells ang ato sining immune system mga ka-K5. So kinanglanon naton nga magpabili nga mabakod ato sining immune system. Labi kag labaw sa tanan maproteksyonan nato sining kagalingon ng ato sining mga selula pinagi sa pag-inom sang di Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy. Ang Klinika DTX 500 kag Mighty C. Be protected from diseases. Take the Power Duo of Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Nga ang kinanglanon nato nga mag-inom kontra cancer.
para ma-prevent nato ang pag-develop sang cancer sa lawas ta. Bangod mga ka-K5 na ang klinika DTX pabaharin kag Mighty C ang puno ini sang anti-carcinogenic properties. Mga ka-K5 agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas naton nga naga-cause sang cancer. Mataas kang masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE o kon sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer mga ka-K5. Ang Mighty C naman ang isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin cancerous. So hindi na maghulat pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas naton sa mag-develop sa sining cancer. Proteksyonan naton ang aton kaugalingon klinika DTX 500 kag Mighty C ang adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang klinika DTX 500 kag Mighty C ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Nabakal sa Shopee. Order ka mo sa Shopee, dulong sa inyo tagsa ka mga panimalay. Kag wala labot sina mga ka-K5. Pwede nyo mabakal sa tanan-tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ni Doc Ramiloy nga hara na pahamtang sa may Pasig City, dira sa may Salvacion Street, corner Ipan Street, Barangay Poblacion, Pasig City. Pwede man nyo mabakal dira sa may Cosmart sa Banwa San Calinog. Dira man sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa Sang Miagao. Kag diri sa Iloilo City, arigid lamang diri sa may kilid sang Centro Birch International School or International College, diri lamang sa tupad sang Robinson's Haro sa dalan sang Ilopes. Kag pwede ka mo makapa-check up sang libre, tungod kay may ara ina sila nga libre nga check up nga gina-offer sa gusto nga magpa-check up sa ila sini nga tagsa ka mga clinic diri sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center mga ka-K5. Ang aton nga oras alas 10. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government before ko na Mexico almost a decade ago.
Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Good life, magkabila sa tao na nagsaling sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or
untat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na rin kabudlay, bisa na rin ka-pressure, I am very blessed sa ato mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalakuan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pangalagad. Oras naton karon nagkalabor kita sa 21 minutos na nagkaligad sa alas 10. Diri sa aton sini nga pangalagad sa ilo na kita sa mga pirana ka mga balita kag information. Diri sa aton sini nga pangalagad nga kwaon naton karon ang latest weather report. Nagikan sa aton nga local Pag-asa. Para mabalaan naton kanong latest nga sitwasyon sa aton sini nga panahon sa palibot sang syudad. Sa bilog nga probinsya sang Iloilo mga ka-K5. Upo naton karon sa aton sini nga Pag-asa. Upo naton sa Pag-asa Iloilo. Engineer Jan Baron mga ka-K5. Engineer Jan Baron sa latest nga weather report. Good evening. Go ahead. Hello sir, mayong gabi kan sa aton mga tagpalamati. Latest weather update naton sa adlaw sa Sunday, March 23, 2025. Based on ang latest na update, ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nag-apekto sa may Mindanao kag sa Palawan. Walang northeast monsoon ang padayon nga nag-apekto sa may northern and central Luzon.
Diri sa aton sa Western Visayas, expect natin na magalungmon nga gabi na may tsansa sang mga scattered rains and thunderstorms dahil sa easterlies. Ang inaton diri sa Western Visayas, may kasarangan tugtog nga basbog. Sa direksyon na miyan sidlangan, nga muna magadala sa kasarangan tugtog mabalod nga kadagatan. Forecast temperature na to, 25 to 30 degrees Celsius. Ang adaw na ito, nagdala size ng kahapon buklak ini 5:52 buwas sa aga. Meron latest weather update. Ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates. And as always, stay safe out there. Sir Jan? Yes, sir. Waay kita sa may na monitor subong sa ato sini nga mga satellite monitoring may nagapasulod nga ako na mada nga mga weather disturbance sa Engineer Jan Baron, sir. Yes, sir. Wala kita may gina-monitor subong nga LPA or bagyo sa sulod or sa Philippine Area of Responsibility. I see. So ining ITCC nga ini sa Mindanao area nagaepekto, kag diri sa ato sa may Western Visayas, ano niyang nagaepekto sa pagulan-ulan subong? Yes, sir. Ang diri sa aton sa Western Visayas, ang mga pagulan nga ini tugay ni siya sang easterlies. I see. Okay. Sige. With that, Engineer Jan Baron, thank you so much. Yes, sir. Thank you and may gabi. K5 News FM Kampiyon Report. Engineer Jan Baron, mga ka-K5 sa aton nga pag-asa, mga ka-K5, no? Pag ulan-ulan diri karon, no? Ito sinabatyagan na humaling kagayina sang hapon. Ang iban nga, imbes nga mga house-to-house patatani, ginasang hapon, way na lang kay sige-sige ulan doon, binabayi pa nga ulan daw, no? K5 Andre, no? List, no? Ang nag-epekto diri sa aton sa may Western Visayas. Kason sang pagulan-ulan, no? Ang intertropical converging zone yung mga ka-K5, mabatyagan ini sa may area sang Mindanao. So, at least way bagyo, way sang low pressure area nga nakita kawala sa mga weather disturbance. Nakita nga nagapasulod diri sa aton sa Philippine Area of Responsibility, mga ka-K5. Oras naton karon nakalabor kita sa 24 minutos na nakaligad sa alas 10 sa ato sining pagpangalagad. Dugay-dugay kuhaon naton karon ang latest nga kuano nga ang sitwasyon sa palibot sa syudad naton ato sining situation report karon dugay-dugay kuhaon naton upod sa kay K5 Jenny kauyunan para nga balanta nga kuano ang aton sining sitwasyon sa syudad nato subong naguntat na magurong ulan ginapas ang hapon to daw sige aber matamyaw kita sang iban pa nato sining mga followers nga nagapamati diri sa ato sining pagpangalagad ginatamyaw naton sang maayong gabi si Gerald Aliador Abiliano Jr. Sir, may gabi, watching from Sara Iloilo. Sakay, Ronnie Haleco Balsida. May gabi niya, panggarit-garit ila ubra. Wala man gapakilala, gapanago sila Sir John. Gani, bailanda sila. Hindi na pagsapaka. Di na nabasahan ko lang to, kay way ko ma-screen, abi mo, way ko makita. Kuan sige basa, tagul sila gulpira sa naglusot. Gintamyaw ko pa sa ganin, ibla. Gingreet ko pa siya. Anay sa nguli, kita kong iyang mensahe, gali pang disturbo. Ang garit-garit nang gali. Okay. Sakay bigong nilalang. Niya, hello Idol Sir John. Hello man, mayong gabi. Sila niya watching from Kuwait. Okay. Regalin ni saya sa sa abroad, FW na to, no? Sa Kuwait, pamati dire sa ato sila nga pagpangalagad. Kuwait, no? Sakay sila nga nya go lang sir, hisa lang ran. Dani, Pero kamo naman sa pangabuhi naton diri sa Pilipinas. Naton bala nga pangabuhi diri sa Pilipinas. Yan mo kadamo sa mga hisaon, no. So, ano na sila yaman, hindi na mabuhi kundi ka panghisa, blaw, tapos mangmarites pa ng iban. Yambo, sinyo daan. Mga ka-K5.
mo na gani nga kwanta gani ginapabayan hindi naman sa lapako ng mga ka-K5 no. Sa kay Roy P. Famada kagawad may gabi nya may gabi lang idol John. May gabi na sa kay barangay kagawad Roy P. Fama no. Sa barangay Sambag sa distrito sang Haro may gabi gid. Ay ginatamyaw talang gali sang happy birthday in advance para sa buwas nga adlaw sa kay Ruby Provido Galio. Happy birthday lang na in advance sa kay Ruby Provido Galio. May kwan sa kuno buwas may ipadala sa kuno si imo buwas nga kwan kay 500. May ipadala sa kuno si imo buwas nga cooks. Cooks. Kaga pamahaw. Padala niya ka kuno sang ano ganino ng Albertos. Pichapay. Ikaw na ipadala niya boss pa kauno niya ka kuno boss tutudogid no sa kay sa kay Ruby Provido Galio. Happy birthday para buwas nga adlaw. Ayos, so ala sige. Sa ato sila nga pagpangalaga no ginatamya man si Nini Carmel. Good evening. Sa kay Romel Libuon Bunda. Good evening idol. Sano mo last day sa K5? Bawhid lawon naman ako sa imo idol. Gabay pa kung city councilor ka na idol. Ang war on drugs mo ipadayon mo gid. At iuwa mo ng isa sa mga ato sini nga mga advokasya. Mas manami ni kay kung pananglitan nga magkonsal na ko sa syudad. At least may gamay-gamay kita gawa nga puder nga maghimo sang ordinansa, maghimo sang kasuguan nga nagahatag sang sang mga kung ano sina nga mga pamaagi para mga ka-K5 nga mapauntat ginaton ang illegal nga druga diri sa ato sinimay sa may syudad sing Iloilo. Kita nyo kung ano kadamo sa mga illegal drugs diri sa ato sini nga syudad mga ka-K5 ay susama ko may ato ganito nga nakuha sa kalapan kung wa ito makwan like for example kung wa ito na balaan na mga ka-K5 nga may ara gali nga ginkarga sa kwan pa nang sa kanami pang klase sang salakyan ang ginsaya kawa kampiyon yung salakyan ginakargahan makon mo ano ganito Toyota Camry ang ginakargahan mga ka-K5 sus Maria ihuni sara imo inang illegal drugs nga sa pagkakwan no sa pagkadamo-damo nagabalor ini mga ka-K5 sang pila ka milyon da mga 800 milyon subot sino lapit-lapit bilyon sinako-sako man nga pagka sinako-sako nga kwan mo nga shabu ni makon mo magkinilo ng mga pila ka kilo gani kuno to do mga sobra isa kagatos ka kilo ti sobra isa kagatos ka kilo inang kay 500 ang buot silingon sina nga ting isa kasako nga bugas na 50 kilos malang namong kung sobra isa kagatos ka kilo tingnan mo silang mga duwak sako sus Maria Yunes duwak kasako itampok mo sa sungad mo amatya ko ga duyog-duyog kaguro hasta matya kong mata mo siguro ga duluros ang pulaw hindi katulog mga ka-K5 mo hindi bla nan no so muna mas nami ni like for example kung ako abi ang mangin konsyal na sang syudad as a radio commentator and anchorman si John Capulot can focus on this top 3 specific tasks and legislation in the City Council of Iloilo City mga ka-K5 advocating for an anti-corruption number 1 anti-corruption ano pagid no anti-drugs and siyempre being the voice of the people amo na sa K500 no ay na naman to nag-English naman ko sa nag-English mo ko to yaman dapat hindi ko mag-English kaya nga daan niya hindi na lang kabalong mag-English sa Maria ay hunis di gara po ni Santisimagin ay siguro number 1 siguro nang himuon ko man no
Di siyempre, korupsyon mong anti-korupsyon. So, number 1, kung pananglitan nga magdaog ko, I will pass an anti-corruption programs. Maghimo sa mga programa nga nagapabakod mga ka-K5 sang transparency kag accountability, no? Sa city government. Pinaagi abi sa stronger anti-corruption policies kag whistleblower protection. Sino ni mga whistleblower? Amo ni sila mga nagahatag bala sang information ay kang tanan mga ka-K5 sa mga kwanbla, sa mga ano gani niyo, sa mga corrupt, mga nagahimo sang pagpangawa tira sa City Hall. Sa mga kawatan da City Hall. Preparar ka mo. Tapos mag-strengthen sang anti-drug campaign, no? Magahimo kita sa ginatawag naton nga program nga mag-focus sang prevention programs, rehabilitation services, kag community awareness para nga kontrahon o kon inang labanan mga ka-K5, no? Ang problema sang illegal nga droga sa syudad sang Iloilo. Nami man nga kuan nga programa K5 Andre, nami man daw makapasar man kato sini nga mga pumuloyo, no? Kag sa isa mga ka-K5 nga hambal ko sa 3 ka mga bagay nga ato sini nga pagahimuon. Ang ika-3 mga ka-K5, no? Amo ihambal ko sa nga be the voice of the people. Mangintingog ako sa inyo sini nga mga pumuloyo sa ato sini mga pumuloyo diri sa syudad sang Iloilo. Ako ang inyo nga mangintingog sa kahanginan. Wala labot sina, magahimo kita sa mga programa nga maghatag sang access sa information kag community involvement mga ka-K5, no? Pati na ang mga pagpresentar sang mga concerns sang mga Ilonggo sa City Council. Ako na yang inyong representante. Hindi tadi mangin istampa di guma. Di kita diri mangin sunod-sunod lang daw kaangay sang tando-tando. Kabati ka mo sang tando-tando. Kilala yung tando-tando, inablang antes mag-alibangbang blang nga ulod. Okay, 500 naman na sa, no? Ang antes ba sa mag-alibangbang nga ulod? Kundi ang ulod, firmiro manginaon dahon. Tapos dugay-dugay maputos na siya, no? Pag putos siya na, may imo na sa nga daw dako nga kwan nga ulod nga kwan nga color brown, amo na sang ginatawag naton nga tando-tando. Tando-tando na, uyatan mo sa saya nga puno na pagkatapos iya nga buli, tiyog-tiyog na mo na, pamangkuton mo na, tando-tando din bukid. Gamo-amo na sa, tudro yaman bukid. Amo na sa ginatawag nga tando-tando mga ka-K5. Rubber stamp or tawag naton nga estampa di guma. Ate, kung ako yung manging kunsal sa syudad sing Iloilo, hindi ko kasaho sinaya. So, with this experience mga ka-K5 sa radio bilang radio commentator or radio commentator and anchorman, ako ang si John Kapulot mangin kampiyon, no? Sa ginatawag nga transparency. Transparency, combat illegal drugs, and be the advocate for the people's voice in Iloilo City. Amo na nga ton nga moon mga ka-K5 kay para nga at least nga to sini nga mga pumuluyo mga ka-K5 hindi kamo makahinulsol blang mahambal kamo nga ay butang naton ni sa syudad ni John Kapulot ni way mantupa ni man. Kay para nga parang kahanay kita tanan-tanan mga ka-K5, no? Amo na gani nga gusto naton nga i-plastar masyado ni kay amo ni guro kung ka isa nga daw may kahadlok sila nga makapungko dara sa City Hall kay base bala kon may mga bukaran kita dan di pangtaguan yun na daan. Aras kay 5 Gene, ari-ari o. 5 Gene daw dito ni sanasan sa City Hall mo. Mga ka-K5, very check na to ng latest nga sitwasyon sa palibot sa syudad be. Wala na kung wala pa. Pero check na to mga ka-K5, may upo na magkusubong nga gwapa nga reporter. Diri sa ato sila nga pagpangaragan. Si ka-K5 Jenny Kauyunan,
sa Situational Report. Standby! K5 News FM Hampion Report. Mayong gabi, kasi 5 June. Idol! Bawa! Kamusta? Nahidlaw man ta si imo ba? Do absent kang ligid nga Domingo. Ano ka man, nag-date ka? Dahil lumasyag ko. Sos, abi ko na ano man yan, huwag maglisensya ni si kay tatay niya man. Maglisensya ni kay tatay man, ni ma-date ni, o ano ni, abi ko na, sili ko basi ko nabihag na bala to, aw? Why man. Why pa. Kung mabihag, di naman kita sa ori, ni ikaw yung una akong pabalot. Ba, nagahulat-ulat yung mga bihagon. Why pa kuno, why pa. Kasi 5 June, dari kita subong sa may distrito sang La Paz, madulom ang dalanon, dari kasi 5 June. Nga dulom, uy, mga sugada. Kasi 5 June, subong gabi, naka-experiensya sa brownout ang distrito ng La Paz. Isa paglibot-libot na itong dari kasi 5 June, madulom ang nagatiga lang dari ang mga solar lights pala nga street light kasi 5 June. Ang mga salakyan nga dagaagi. The rest kay 5 June, wala na ang mga 24 hours dari nga mga establishments. Why dito kay 5 June? As in, though ang distrito sa Lapas sa karon na kay 5 June, wala gid siyang kasanag. Ligom dulom galing si distrito sang Lapas. Dabot silingon may brownout dira nga lugar subong. Bilog gito kay 5 June nga distrito sa Lapas, ang Lapas substation kay 5 June ang brownout patugtog sa karon kay 5 June. Ate ano kunong rason may hindi na tabi kakilala, hindi tabi kabalo kung sinong spokesperson subong nga bag-o sang inang sang More Electric sang More Electric and Power Corporation bla kay si Miss Joy Fantilaga abi nagpainto magabis kay Jiri mo. Tawa ka nami sa pangabuhi edi sa Maymor nagsaylo-saylo sa lang tawa kundi daw hindi sa mapuslan subong. Kaya matamat na practice binutig. Para lang hindi lang ko daya magkomento Para lang maproteksyonan niyang mayor. Hindi ka magkomentaryo? Hindi na ko da. Kung ano may galao, mabi si Jerry nga, kung kwaon ko ni si Joy, sila niyang tanan-tanan ni silang mga media ni migahon niya ni tanan-tanan miguhon, way si kabalo, nga mo man gyapo na. Lain balaan niya nga maging spokesperson kasang isa ka private entity, ka maging spokesperson ka sang politiko, kay man nga ang politiko, iya di hamak nga puwerte, kaya kung ni butigon blaw. Hindi ka magsala-sala kambal mo, kigan ka man ka mayor. Lang tawa. Te, subong mapuslan ta sa hindi. Para sa more nga kanamiton, te sinong kwan subong mang bag-o nga spokesperson sang More Electric and Power Corporation man, why na? Actually, kay 5 June, though wala pa sang designated na spokesperson ang More Power sa karon. Pero as to the reason, kay 5 June, kung nag-run out, there is dito sang La Paz, ang wala pa nila kay 5 June, hibaloan gid ang insaktong rason. Kumbaga, on trace pa sila kung ano gid ang gintunaan ni kay 5 June, tag-ongoing ang action dahil kay 5 June, agud magbalik sa gilayon ang kuryente kay 5 June. Mayon lang kay 5 June, subong nagatupa ang medyo tuloy-tuloy diri sa Iloilo City, hindi gawa mapaang para sa mga taga-distrito sa La Paz, matulutugnaw ang dapyas ng hangin kay 5 June, modo manami ang tempo pala subong kay 5 June, tikaina nagtupa ang ulan, subong manami ang dapyas ng hangin, hindi mabatsyagan sa kay 5 June ang kalamig sang tempo subong gabi kay 5 June. Okay. Ari galeo may gin-post diri ang taga More Power sa ila sining kuano sa ilang inang kuani nang ano ganini sa ilang group chat. Hindi ang isa pagid ang page nila bala. Nakabutang diri More Power Advisory Unscheduled Power Interruption. Date March 23, 2025 Sunday. Time interrupted 10:24 PM. Bago lang gali niyo. Bago lang gali nag-brownout, no? Alas 10:24, mga 10:24 PM. Affected areas is La Paz Substation. Status ongoing trace up. Tapos may butang disdalom. Apologies
for the inconvenience. Rest assured, we will restore power in the soonest time possible. Okay. So, why gali unscheduled brownout gali niyo? At least sa K5 June na mayad lang nga subong manami ang tiyempo K5 June, malamig-lamig ang tapyas ng hangin. Hindi gid mag-antos tubo ang aton nga mga bilog nga kuan gid no K5 Jenny. Bilog nga lapas gini ko no. Bilog nga lapas sa K5 June, kaya paglibot naton, bilog gid nga lapas ang wala sang suga sa K5 June. And as a matter of fact, K5 June, diri kita sa may lapit sa MacArthur, nakita na to sa K5 June nga naglabay pagulang ang sarakyan sang more power sa K5 June. Siguro ang ginapangita naman nila ang source bala sang or ang rason sang brownout gilayon nga mabalik ang suga ka K5 June. Makita na to sa K5 June nga diri sa lapas ang mga residente diri ka K5 June ba damo ang naga-walking. Siguro man kay mapaano sang tiyempo bala K5 June di ba si mapaang man to sa ila walking anay before nga or hulat-hulat antes siga ang suga bala ka K5 June. Diri man niya ka K5 June bisan nga amo ni brownout sa Japon sa K5 June ang may mga siga man Japon sa K5 June nga mga suga aton nga mga ambulant vendors ang mga solar powered na nga mga street light ang may mga generator sa K5 June. Sa iba naman niya nga distrito kinaka K5 June dito sa may distrito sa Haro Plaza K5 June. Nakita naton dito nga apisar nga manug alas 11 na sang gabi K5 June no ang ano man gyapon buhi gyapon ang aton nga mga ambulant vendors dito K5 June nga nagatambay kag medyo matauhay naman sa K5 June ang dalagan sa trapiko sa karon sa K5 June. So subong lang gid sa K5 June no, i-advise lang sa mga nagalakat-lakat sa karon nga magdala gid sa payong kay dako ang chance nga magtupa ang ulan sa K5 June. Ang dulo mga aton kalangitan. Oo, K5 June wala gid sang sign nga may bituon nga magpakita subong sa K5 June. Ati may lang gani kay bugnaw ang panahon ta subong mag-brownout ta sa may distrito sang Lapas no. Amugid sa K5 June pero ba't sa nato ang paang gyapon sa K5 June sa iba na bala nga though not well ventilated ang mga barangay ang mga balay bala K5 June especially sa mga boarding houses bala K5 June nga limited lang ang space di puro agwanta lang anay ka K5 June. Ahay. Agwa kamo da ka maglagaw-lagaw sa plaza bukas magro plaza da bukas ang plaza sa Lapas o sarado? Sarado na. Bukas sa K5 June, may mga portion lang nga ginasirado, especially nga may gina-construct dira sa may field nga portion sa Haro Plaza or sa Lapas Plaza, I mean. Pero ang ibang portion ng K5 June bukas muna na ba natin K5 June, no, ang dramo sa naga-walking subong K5 June, especially siguro ang grupo ni sa mga call center agents, kay diri sa may Lapas sa K5 June, may call center company na rito, naga-walking guro sila kay since na brownout, wala sang trabaho ka K5 June. Oo, gali no. Siyempre brownout ang ginagamit nila kung magtrabaho sila, computer mong. Tapos, pindot-pindot. Joke lang nga ba, sila kung mangakig naman sila sa ato. No? Ginalog-logan nila kamo ka mga sensitive sa inyo. Sa inyo man, di po ka mo pwede malahugan nga. Inang at yung galituod no kiti basta brownout ganiti why sila internet why connection. Oo. So wala man gani kay June sa generator. Niara man. Wala. Away man generator. Ate. Okay. Lagaw-lagaw ka man Lapas Plaza da para nga makapahunay-hunay galing. Ulo aligmat lang mo ibase may dugay-dugay bla may gatuslok skillin nyo da ka maghambal nga sa niya cellphone mo. Kaya ang Lapas Plaza mandaan sa K5 June bisan hindi brownout madulom. Agay. Sabi ko naging panami na da ni Mayor Treñas kaya ang mga plaza naton ginpagwaan niya na sang budget hindi bla? May ginpagwa na sa nga budget da para nga ipakayo sa mga Lapas sa mga plaza naton tapos dulom pagyapon inano. Tiba sige na ulihi pa ang suga ka K5 June kay may mga muna nga kina-construct pero as to other plaza sa K5 June kung i-compare naton do medyo madulom din man ang pahing sa Lapas Plaza ka K5 June i-compare mo sa Haro i-compare mo sa Molo madulom ang Lapas sa K5 June. Yeah, okay.
So, amo ning kanong sa nakabutang diri sa inang page sang More Power nga bilog gali nga kwan nga sakop sang Lapas substation. Ano dada feeder? Lapas feeder, ano dada feeder 3 blamong no? Hindi kita specific sigurado kasi from Juno kung ano nga feeder, di ba sa Lapas substation ang apektado. So yun nato sa from Juno ang bahin sang Lapas sa tanaw nato ang sitwasyon kay kung hindi magpasiga si K5 Jason Talaron kay K5 Juno medyo madulom gid ang army kay K5 June ang dalanon diri sa may distrito sang La Paz kay K5 June no. Kaya nato pati ang 7-Eleven wala sang suga. So amo ni kay K5 June makita tanon sa Facebook live tamaan ka dulom ang dalanon kay K5 June no bisan ang aton nga La Paz Plaza. Kung ako kay K5 June do hindi ko na pag-i-recommend nga maglibot-libot sa La Paz Plaza sa among nga oras kay K5 June kay do ka delikado. Gani man may lang sang una kon sa tatay digong pagapungko kay way adik nga gagwa. Subong nga daan pita pa kita mo pati sa Facebook kinapakita na kung paano maghigop ang mga yudikakak nila. Kita pa na sa Facebook kung paano maghigop sang sabong mga tunton law. Kung na way gamo-amo na kay man nga pag makita nga gamo-amo kasi na laban-laban pagkaaga untay buol mo. Subong yung mga kakipad. Yes, K5 June. Tuod no. Basi bala kung dugay bala samtang galibot-libot ka nga lakat-lakat ka nagapangin-hangin. Gulpi lang gani mo na gani. Gulpi lang may toslok skillin mo bala ka maghambal nga. Ano pa inaulat mo? Yatang na di cellphone mo. Kagang mga kwarta mo, wallet mo. may ara da nga checkpoint. May checkpoint ka mo da? May checkpoint kay K5 June, no? Ay, ano, K5 June, nagbalik na ang si Tuga diri sa Lapas kay K5 June. Oh, sana, galis ang plaza sa Lapas kung may suga. Nagaw, sa Sagwa, sa gilid. Sa Sagwa lang galing, sulod do, ng dulom. Oo, bago lang kay K5 June, may nagyan kita nga checkpoint, no? May mga PNP nga nagabantay dito kay K5 June. Tapos, to make sure man kay K5 June, nga safe ang mga nag-agi diri sa La Paz Plaza. Kadungan naman kay K5 June, sa Kamalat checkpoint. Diri kay K5 June, makita na to, nagbalik na ang kasanag sa distrito sang La Paz. Ate, sige na lang taon naman ang update karon sa ilang sa ilang inang Facebook page lang taon tarmay kung ano ang ilang nakita diri nga rason nga ang gulpi lang nag-brand out kay manti unscheduled brand out ini natabo mong ubot silingon wala man schedule gulpi lang nag-brand out sa ila no. So munang hibaloon naton kung ano natabo nga ang gulpi lang nag-brand out. May man kay way man malabutan pila ka oras no minutos man gamay man lang. Sobra lang man 30 minutes kay K5 June. Bauti sanag na nada sa kwan sa call center nga tupad sa plaza sa lapit sa baligyaan ni Nanay Immaculate Concepcion. Oo, dito yung mami kita kay Nanay Immaculate kay K5 June tamyawon ta na sa mayong gabi si Nanay Immaculate nagapuro bantay dito daan kay mo nga programa kay na kay K5 June. Gani o tsamba gina sa iya nga kwan si K5 Jason amo ning ginagya niyan ano nang gadapitay na dahon. Ano naman to nakita ya tapos mapahinay-hinay pero may makita na sa balanga daw inang puti TL dahil niya nagkahinay-hinay. Grabe nga mata kay 5 Jason ba? Hindi man to siya magpahinay-hinay kaya ang mag-upod to babae kag lalaki. Okay. Abi ko ni puro babae to. Babae lalaki galito. Couple. Okay. Samtang samtang madulom ang dalanon sa Lapas Plaza. May duhang or may magkarelasyon nga nagalakad-lakad at K5 June. Kaya take advantage ang kadulom. Hindi naman namin ang dapat kung may partner ka, for example, upod mo, imunubya o kunubyo, namin kiman ko sa dulom maglakat-lakat, ha? Oo, ano ang advantages kung dulom ang inalaktan nyo, ha? Hindi ka makita. Hindi ka makilanlan. Hindi ka makilala. Hindi makita ang ginaobra. Okay.
Mani sa Jason, ano ko na pag-end? Ah. Hindi mabatian. Okay. Talagsa nag-comment. Ano ka mo? Talagsa nag-comment si K5 Jason, sakam-sakam pa ba? Hindi mabatian. Nga, ang kadulom, kinanglanon na yung bati kaya hindi ba? Bisan dulom na, babatian. Bisan dulom na, babatian, magyapon. Mas batiyon, gani kayo mag-ano galino. Nan, husto! Bino, hindi mabatian. Nga, anong okay. Anong ginahimo nila kung dulomaw nga kinalma maugayong ginaihaw? Ano ko no? Malinong nga ugayong. Sampol. Dahil sa kamaan. Hindi kapag may ko ni kapagpulian sang taga Hong Kong to ay. Ati nagsiga ng suga. Laban-laban si Mami Immaculate Concepcion, nagbalik naman to kay ang mga taga call center agent to, laban-laban makadto naman siya tong Tianggi. Di dito kita nag-agi kay Fab June bago lang no. Ti nagahimos-himos sana Immaculate nga matila guro ka kapit kay Fab June at timing nga siyempre, basta call center ikaw, puhunan mo dito kay Fab June ang kape kay bugtaw ikaw at kay Fab June bilog ng gabi. Ati laban-laban na klinika di TX Coffee Mix man nilang inapang gamit na nila. Dra sila gabakal kay Mami Immaculate Concepcion siguro. Sakto gito kay Fab June. At least diba kay Fab June, bisa nagapulaw ikaw, basta imo kape, healthy nga coffee kay Fab June, why giti problema? Okay. Sige Te, mayo kay nagsanag na ang La Paz Plaza. Why ka mo sa may nakita to nga amo nga sanging samtang nagadulom ang La Paz Plaza gin take advantage nila nga duha. Waay kay Fab June. Kay siyempre may police nga naga-checkpoint. Ay oo. Sabad Sabad sa mga pulis tani ang matabo sila tani makanta na sila nga duwa nga inang to become one. Paano ang to become one kay Fab June? Paano ang to become one? Aba daw pa inusinti kay manggali yan. Inusinti kay manggali sa mga amo na mga ngakon nga kilala silinya nano man niman. Yang ngara sila sa may puno sang kahoy. Tapos sanag ang bulan. Tapos duha ila landong. Tapos dugay-dugay gulpil nag-isa ng landong na lang duha. Ano na tabo? Nagkasanib ang dalawang dibdib siguro. Nagkasanib ang dalawang dibdib. Nagano pa sa naduwa kay Fab June. Gingla ano ang term na lipataw kay Fab June. Ano ginlamon, ano man ging merge. ano na sila may nagbaliw. Nagpilit. Grabe, nagpilit. Basi ba nagsapol? Ay nano! Nagtupong, ano? Nagtupong? Oo, nagtupong. Ay, kalain. Amo nang mga masiplatan sa una pirmi sa akong amigo mo niya pre-pre. Manawag na sa dayon niya pre-pre. Nya request plaza haro subong ni ko gano kada. Nya galagaw-lagaw. Ni ko tinano. Nya manisiplatan ko di sa puno sa kahoy yo. Ko gano da. Nya gina duha sila bilog, landong nila duha. Nya subong. Isa na ila landong pare. Lingkod tingin bayaan sang lalaki ang babae niya hindi Ara man ang laki, ara man ang babae, niya puro isa lang galing ilalandong.
matiyag ko ng sapatos-sapatos na dabla. Kita mo na dahil sa may Haro Plaza, may sapatos-sapatos da. Wala na ka kay Fab John, ging demolish na to. Sapatos-sapatos. Agin demolish ng sapatos-sapatos da. Agin demolish man tong daw, ano gani niyo? Ang, amo kag manog. ang dinosaur? Oo, wala na da. Ting statwa sa amigo ko, ara padaway na, demolish man. Hindi demolish man. Ay, silang amigo mo? Basta amigo ko, nang kuwan na blang, dang amo na Hindi demolish man. Ay, demolish na? Oo, pati ang manog. Tingala man ko nga ang migo ko doon nagakwan subon doon nagalain ulo ya kay ang iya galing statwa da sa may Haro Plaza dula. Ang utok subon hindi maintindihan do, hindi mo maintindihan ang utok ya kung tarong pa sa nga tao kung hindi na. Guro gilalain siya kay iya nga statwa dan dula. Duwa gi sila da, ang isa manog, ang isa amo. Dito sila kita sa Mulo Plaza, guro matya ko. Ay, kalain. Ate, sige ah. Guro matya ko inang sapatos na kag inang amo-amo na kag ang dinosaur. Matya ko na mo damo na guro sa nahimo nga mga kabataan mo. Ano ba yung John? Okay, from John? Oo. Ano? Ano to? Ang mga kabataan? Oo, ano? Pero may mga kabataan, yung mga kay Fab John, makita nga. Hindi, ang buot ko silingon, inang sapatos na da sa una sa may Haro Plaza, kundi may surudlan na da nga daw pwede kada kapulo panago, hindi ba? Ata? Oo, ang sapatos, pwede kada kasulod-sulod sa una mo nga pwede kada kapanago mong. Dira gali nagaano, ang duha ka lantong nagaisa. Draga damo ang bata. Mati kay why na da subong, amo na guro na sa Lailo sila to sa my garden of Labo. Ang tawab lang Sunset Boulevard bla kay dugay-dugay Sunset Boulevard na da kung may mga dulom na da may puong-puong na da laban-laban may damo naman matuhaw na da mo. Actually kay Fab John no hambang ni Sir Nestor Canong sa aton ang head sa Task Force Morals and Values. May mga sila naman sa mga minority edad ang ginsaway nanda ka kay Fab John nga naga panago sa puong-puong kag sa madulom-dulom nga bahay sa Sunset Boulevard kay Fab John. Ay gali ka? Hambal sang migo ko siling ni Kwan bla ni James Kai de Liomes bla. Siling nga pare, niya inang to become one, niya mo na siyang natawag nga taklap. Namin sang term niya ba? Taklap. Tindihan mo na ako na taklap. Hindi. Araw-araw ka man. Ang taklap, yung pagkabalawak kay Fab John, for example, may buho ang inyong asin or inyong atop, yung taklapan mo. Nan! Amo na! Kung like for example, bla, ang balde, nagatindog ang balde, butangan mo sang tabon, amo na sang taklap. Buho ni mga atop, tapos gatulo, taklapan mo, amo na sang taklap. Taklapan mong buho, parang hindi makita ang buho. Sino ba ito kay Fab John ang nag-comment? Sino nag-comment? Migo ko, si James Kai de Liomes. Tanda si Sir James, kay Fab John ba? Tanda no? Oo. Sobra katanda eh. Daw perdiho na niya sa K5 Jason sa katandaon siniyaw. Retiro na sa K5 Jason, K5 John, ginahatay, gano'n ng trono. Sa kay James? Oo.
Malang pahuway na ko, ano ya? Tagda na kay Sir James. May harap pa bilin si ka-K5 Sir John Amahan di Tanoy. Ay, tanda mo nila yan. Perte, ang katandaon sinisos mapa 45, mapa M16, kayang-kaya mo. Target ya sa cam dayo mo. Yung isa sobra-sobra pa yun. Daw bulgar na giniya yun ni Romeo Subiri yo. Ang yan ni Romeo Subiri ya, kuan niya bulgar na kitama siya niya sampaw tong. Ay kalain. Sige So, kung ano natabo sa imo nga nang K5 ano? Hindi kay nga aton nga screen black kitaon tong imo nga itsura daw lain na to yaw. Ay, nalobat cellphone yung kasi Fabio. Galing. Sige Te balikan ta ka karon guys sa mga detalye sa mga balita mo Sige ka kay Fabio Hindi nga situational report ang gidron sa inyo sa Detox Coffee Mix nakakapitan na nagka-detox pa. So ni kay K5 Ray Espeha umalay nga palanggagid ang banwas sang potota na. Upod sa patron si K5 Jason kanaron ako naman ang inyo alaga si K5 Jenny kaulisan para sa kampiyon na balita sa serbisyo publiko sa Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Dabatian mga ka-K5 ang situational report nagikan sa patrol naton with ka-K5 Jenny Kauyunan. Kadala sa aton oras 4 minutos na kaligad sa alas 11. Mga ka-K5. Sa ato sining panumbalik ang pila ka mga detalye sa mga balita nagikan sa iban pa nato sining mga ka-K5 reporters. Dili sa ato sining pangalagan. Ang mga balita ngayon batian ang builogman nga giradulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio. The antiviral and antibacterial specialist. Kaya star ka bala sa balahaon nga kag matubig nga lugar. Nga paborito balayan sa mga lamok. 100 na kon isa kagatos ng kaso sa biktima sang dengue ho. Mga ka-K5 no? Taas bala imo hilanat kag may upod nga sakit sa ulo, pagsuka kag pananakit sang karawasan. May naobserbahan ka bala nga mga pulang rashes nga nagatubo sa imo guya o kon sa imo dughan. Kag ini tanan-tanan mga ka-K5 may posibilidad no nga may sintoma na ikaw sang dengue. So kinanglanan nimo nga mag D3 Bio. Nga kay ang D3 Bio isa ini ka super food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil. Upod man ang vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties nga kontra sa mga virus ilabi na gid pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio mga ka-K5 ginahimo ini sang aton nga lawas into monoglycerides. Isa na diring natawag naton mga ka-K5 nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio nga ginakonsider nga isa sang pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot or kalikasan. So ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa MCT o kung ginatawag naton nga medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton sini nga lawas. Ano ang vitamin K? Ang vitamin K mga ka-K5, isa ini siya ka fat-soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding or pagdugo kung ikaw ang may dengue. Tapos, mga ka-K5, ginapanami man sang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig ini sa proseso nga platelet aggregation. No? Nga amuman ang nagabulig agud nga malikaw ang aton nga lawas sa bleeding kung ikaw ang naimpektar na sang dengue.
amo na kun nga kinanglanong ginaton ang inang Klinika D3 Bio. So mo na, kagati siyempre mga panugyan nato sa ato sila nga mga tagpalamati, tinluan ta nga ato nga ugsaran para hindi paggabalayan sang lamok, no? Nga nagadala sang dengue virus. Likawan nato nga mag-stock sang tubig, no? Nga wala sang taklob sa ato sila nga balay, nga mahimo itlogan sang lamok nga or nga dengue carrier mga ka-K5. Kag pagkatapos, siyempre, mag-inom kita sang D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. So kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. K5 Night Watch! Ang Klinika D3 Bio, mga ka-K5, ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide. Labi na sa ato sining nga mga nagkalinain man nga mga butika, kag sa ato sining nga mga Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Alas 11:08. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya na isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama lang. Ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Nabagtabos ako na... Luha ko. Sabi mo yung pasko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw ko, happy birthday. Sana malala ko na pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanakaton, ang amon nagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sang flower bouquet. Kami ara man kita dira sang gift from Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulokdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Mag-ina pa kayo sa Nagapapatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako free. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5, Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapakinig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw tungod ang aton prinsipyo, dedikasyon, kag integridad ang magapabilin pilaman katuig ang magaligad bilang inyo matudtuod nga ka K5. We will be keeping the fire burning through the years. Dahil dito, hindi mapagkaila na sa lahat pa rin ng FM stations sa Iloilo, tayo ang nangunguna sa ating social media pages. Noong nakaraang taon, sa isinagawang survey ng Kantar Media, mula sa pang-4 na pwesto, nasungkit natin ang pangalawang pwesto sa most listened FM radio stations in Iloilo City. Sa ating isinasagawang in-house survey, tayo din ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas
Inainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton sila nga mga kulturan. Otsoy! Hindi ka na maganda sa Lodya! Aton na yung teritoryo mo! Aton teritoryo, gawon nyo! Kaya pang bunyak, man kasi kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko. Mula noon hanggang ngayon, maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Bugtauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Sabi mo ginabat yan naman na. Oo. Pepe ko mati, mga kanisa sa kakadlaw lang ganyan ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. Daw na namian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa Balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok kag pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong milimintos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad ang aton nga oras karon. Kalabor kita sa 22 minutos na kaligad sa alas 11. Sa iluhanan nato na mga pila na ka mga balita kag information. Mga detalye na sa mga balita na tipo sa ato sining patrol. Check na to na ang mga balita kag informasyon nagikan na kag detalye sa mga balita nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Mga ka-K5 no? Gaya lang ko signal di ko nara na siya K5. Ara na. Pero check na to mga ka-K5 ang mga detalye na sa mga balita. Kita sa patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa Kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. Sa K5 June, unahon nato no sa mga police reports nga aton nga nadikom subong nga gabi. Una dira K5 June sa may panuwasa nga Duanyas. Tatlo K5 June ang pilason matapos nga nagbunggoanay ang duha ka motor K5 June dito sa may barangay Kapuling Duanyas sa K5 June tak na alas 3 ng hapon. Matapos sa K5 June nga naglapaw sa iyang lane ang isa ka motor sa K5 June. Rason nga nagbunggoanay sila kag upigid or gubagid ang front nga bahin sa ila nga mga motor kay K5 June. Pila sa kamot, pila sa baba kag sa iban pa nga bahin ang naagom sa maton nga mga biktima kag gindala naman kay K5 June sa hospital agud makakuha sa nagakaigo nga bulong kay K5 June kag ang pamilya kay K5 June wala pa man naka-decide whether nga magpasaka sang kaso o kung hindi bangod na gina-prioritize nila kay K5 June ang kumbaga ang health sang ila nga mga himata sa K5 June. Kagkatang naman nga bahin sa Banwa naman sa Kalimudyan ni K5 June, isa ka lalaki ang ginaresto sa barangay Dinok, Kalimudyan ni K5 June matapos nga nakuhaan ni K5 June sa granada kag pusil ni K5 June no ang suspect kilala kay alias Jobber ni K5 June kag nakahunong na karon sa karsel sang Limujan PNP kag magapangatubang sang kaso nga pagdapat sa possession of firearms sa K5 June. Kag naman sa Iloilo City kay K5 June ang kaso sang K5 June nagdangat na sa 146 as of March 20. Isa na ang record nga napatay kag apat ang active na cases sa karon sa K5 June. So ang aton nga City Health Office ang ginapamunuan ni Dr. Maria Diaz sa K5 June nagpayag na natulala sila nga magpatigayon sang listing sa mga barangay K5 June sa siyudad ng Iloilo agud nga malikawan na ang pagtaas sang kaso sa K5 June where in fact nag-start naman sa K5 June listing ang mga bulutuan diri sa may Iloilo City. Kag apatayon man sa K5 June ang pangabay kampanya sa City Health Office sa mga Ilonggo diri sa siyudad nga i-practice naton ang 4S strategy batok dengue kay K5 June kag mag-ugyon sa 4 o'clock habits sang Department of Health kay K5 June amo ni ang pagpanglimpyo gid naton sa palibot kay ginaretirate sa aton nga City Health Office kay K5 June no kung always kita nagapanglimpyo sa aton nga palibot wala sa nga pugadan ang mga lamok kay K5 June kag kung wala sa pugadan ang lamok wala sang dengue kay K5 June. Amo gid. Dapat gid. Oo. Amo na ang pangabay sa City Health Office sa K5 June. Si Gary K5 June, amo na ang balita nga nakuha naton sa patrol kaupod sa K5 Jason Palaron. Ikaw naman sa K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita at serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Nabatian mga ka-K5 ang report kag informasyon nagikan na kay ka-K5 Jenny Kauyunan na mo nang ginahambal ko sa inyo. Hindi na naton pahulaton niya magsagi ka pang limpyo sang aton nga paribot para sa 4 o'clock habit lang. No? Mga ka-K5 dapat ay mo naton niya kada adlaw pang limpyo gid kita. Kag siguraduhon gid naton nga kung daw pwede pa malang kung daw may lamok gid ang atong sulod sang balay. Gamit ka mo muskutiro. Uso pa ng muskutiro sa unaya, hindi Black K5 Andre. Sa una, uso ng muskutiro man nga. Ang mga balay sa una, mga wala sang aircon, mga wala sang mga electric fan,
So ang ginahimo, bukas ang bintana, bukas ang bintana nila, tapos butang lang sila yung muskutiro para nga mga lamok kung magsulod ang lamok sa ilang balay, ini makasulod sa nagakatulog kay manti may muskutiro. Pero hangin, mabugnaw. Kaya hindi pa uso sa una electric fan, hindi pa uso sa una ang aircon. Subong niya may mga aircon naman kitabi mo, may mga electric fan, mga kaki-5, no? Pero kaya hapon, delikado kung kita ang makaltan sa lamok, ilabing kita mga dengue carrier nga mga lamok, mga kaki-5. Samtang sa iban pa naton nga mga balita, kaga information sa ilo kita sa iban pa nga mga balita, nagikan sa iban pa naton nga mga kaki-5 patrol reporters. Check naman nato na mga balita, nagikan sa kay kaki-5 Kim Kaluyo. Ini may kang tanan sa report ng LTO Regional Office 6. Magasugod na sa pagpang-release sa mga plaka sa Abril 2025. Ano nga mga klase sa mga plaka ni? Kaya mga detalye sa mga balita upang kita sa kay K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 June magasugod na sa pagpagwao kon pag-release ang backlog sa plaka ang Land Transportation Office kon LTO Region 6 sumugod sa Abril tuig 2025. Ginako man diri ni Attorney Gaudioso Hidaspon II ang Regional Director sa nasambit nga talatapan nga nagapabilin ang problema sa wala mapanagtag nga plaka. Samtang gin-confirm naman sini nga gin-authorize na sila sang ila central office agud magpatigayon na sa nga distribution. Dugang pa mahimo naman nga magbisita ang mga motorista sa ila opisina agud nga i-claim ang ila assigned plate numbers. Suno pa diri sa direktor, apisar may pondo para sa bag-o nga mga plaka ginapasulabi sa karon sang opisina ang mga backlog no o kon wala pa ma-distribute nga mga plaka humalin pa sang tuig 2014. Kagini nga balita ang nadulong sa inyo sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy nga mo ang GTX 500 Mighty C kag D3 Bio, and of course ang liman nga balita ang ginadulong ni K5 Ray SPH Umalay nga palagagid ang banwa sang Pototan. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Nabatian mga K5 report kay informasyon nagikan na kay K5 Kim Kaluyo. Nakadala sa aton oras sa mga K5. 29 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ilo kita sa iban pagid nga mga balita kaga information nagikan sa kay K5 Alex Escalante. Nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Ni may kang tanan sa report ng probinsya kuno wala naglabway nila nga nalabot. Uway nila nalabot mga K5 ang 95% nga vaccination rate sa mga kabataan. Vaccination para sa ano ini? Kag mga K5. Ano rason nga way malabot how? Mga detalye sa mabalita upang kita kay K5 Alex Escalante. Nagikan sa Iloilo Provincial Capital. K5 Alex sa kampiyon nga report. Stand by. K5 News FM Kampiyon Report. Wala malabot sang Iloilo Province ang 95% nga vaccination rate target sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Dr. Maria Socorro Quinyon, ang head sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO, luyagid kun tani no sang probinsya nga malabot ang vaccination target apang nabudlayan ang mga ini nga lagson. Bangod nga may mga ginikanan sa gihapon nga nagapakatig-a nga pabakunahan ang ilang nga mga kabataan. Dugang pa siniluyag sang IPHO nga magpanawagan sa mga ginikanan nga pabakunahan ang ilang mga kabataan sa mga rural health unit sa probinsya sa Iloilo kag hindi magpati kag magsalig sa ginapatihan kag mga pakuno-kuno nga ang bakuna ang mayara sang negative effect sa lawas sang mga kabataan. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa GTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Mo gali ng rason kung nga way malabot ang 95%.
Kahit tungod nga mga ginikanan gali mismo among waiga pa baksin sa mga kabataan nila. Di kung makaipikto ina sa mga lawas sa mga kabataan ang mga baksin nga ini. Mga ka-K5. Tani nagkalamatay na kami subong. O ni Black K5 Andre. Kaya kami tanan-tanan kagi kami sang vaccination. Binabaksin kami sang una. Pinatublukan kami bakuna sang una. Okay, amo na nga mga abaga niyo may mga tuslok na di sang dago mo. May mga agi gani sang dagom nga mga pinalian. Hindi ka mo magsagi isang pati-pati bla sa mga istorya-istorya na kay mga way na nag-aagi mga ka-K5 sa mga pagtuon sa mga eksperto. Mga kuha na okay man nga nagapati kita kag sa kinanglanon taman nga magpati-pati sa mga merko. Magpati-pati sa mga manugbot-bot kag sa mga manog luya. Pero kinanglan tihon tagid kay mga ka-K5 ang ato sini nga mga doktor kay nga gintunan nila, naging praktisan nila, naging trabaho o gin eskwelahan nila ini para mga ka-K5 sa aton sini nga kaayuhan. Kami baksin, tanan-tanan nga mga baksin ginagi samon mga ka-K5 no. Kung kay salat nan pa migani balatian, yan pa kamo nga way kamo kagi baksin sa mga ginikanan da. Anong gina-offer sa inyo nga libre man lang sang gobyerno, kuhaan nyo kay nga para na sa aton tanan-tanan mga ka-K5 nga kaaraydan. May gabi lang gali sa iban pa nato sini nga mga followers no. Sa kay ni Carmel nya ara subong ang sapatos sa may Garden of Love diri sa amon sa Nabitasan. Ay gali ka. Ara na gali kuno sa Garden of Love ang sapatos. Laba-labanti disgrasya gid. Sa kay Christine Gardosa niya abi ipakita man diin ang baligyaan ni Nanay Immaculate Concepcion. Ti nalabayan to inaway na naka sa sunod ipakita na mong baligyaan ni Nanay Immaculate Concepcion. Subong man iban pa naton nga mga followers inang sinini Carmel nga tama gid na hambal ni Kong Jamjam ya idol biskan kontra partido kon ga pangayo buligan ang Team DP Force GMC. At ihoy kay man siyempre tisa din pa sila mangayo kay inang dire kita public official kita so kita ang kalatuan sa aton sini nga mga kwan nga mga pumuluyo indi bla galing kay nga aton sini nga gobyerno sang syudad ya mga ka-K5 no. May pagka madumot, may pagka ano pa no sini yon nga may pagka mapiguson. Ay nabalang kung hindi kay mo iya magsunod sa gusto nila, labi kaglabaw sa tanan sa parte sa politika kung hindi kay mo iya magsunod ya sa imo nga mga barangay kapitan da barangay official kung sino imo dapat nga kampanyahan sa nga mga politiko, hindi kanila iya paghatagan sa kung ano nga mga benepisyo ginahatag sa ato sini nga gobyerno mga ka-K5. So sala ina nga klase sang rason kay sala ina klase sang pamaagi sang panggobyerno sa syudad. Kay ikaw ang amay sang gobyerno, mga ka-K5, ikaw ang amay sang banwa. Pagkatapos eleksyon dapat unite mo liwat ang tao kay nagabahin-bahin ang tao bangod gid lamang sa politika mong. Lalo kamo may mga tao iya nga loyal sa ila sini nga mga kwan nga mga ginasuportahan nga mga politiko. Ang ginahalinan sina no ga kamo mismo nga mga tupad balay giilinaway kay hindi kamo minsaktuhanay kaya ang pagpati sing isa iya nga amo ni siya nga politiko ang nami isa piyak naman amo man na ang imuon ka-K5 pero after sina pagtapos na eleksyon nga may magdaog na kung sino tong nagdaog og yunan nyo mga ka-K5 kag updan magluwas gid lang kung ang ilang nga ginahimo hindi isa karaydan sang tao kay siyempre hindi mo lang pag-ugyunan hindi bla mga ka-K5 kung ang ilang sinay ginahimo mga ka-K5 lang for example pataasan ang real property tax sa mga ka-K5 sa sulod sang 300%. Di ugyunan mo na ay Maria Ihunis ti Garapuni Santissima kung si kwan pa kung si Ronnie Halico Balsida kasi niya niya wala sila gakabusog sakay
Romel Libuon Bunda nya ala Tatay Digong bala idol kay nagadamo na gid sila sa sila idol iban naga-live pa sa Facebook ang mga santimuso nila nga mga yudi patula nila idol. Grabe akig yun. Sa kay mano-mano da mayong gabi, no? Salamat sa imo sini nga pag-upo diri sa ato nga pagpanikay. Kay Bigong Nilalang. Ya di ka mag sila nga di ka mag paapikto sa kay sino man ang kabastusan sang baba niya wala na sa may gasapak sa iya maki-ride on nga lang na siya sa popularity mo. Malula-lula labot siya nga may ride on ti siyempre may racket pa sa kay Chirimal may lapating da mayong gabi kay Christine Gardo siya abi ipakita man ang kinabasa ko na galini no. Si Nini Carmel mayong gabi man kay Romeo Subire kadlaw sa sang taklap sampaw kag tungtong amo nang hambal ko sang migo bla kay 500 sila sa migo ko sila niya hindi ka maglango-lango sa tawo nga nagatungtong sa tawo kay nagahimo sang tawo. Sa kay ni Kay Graho da niya idol, shout out ko na sa kay Arnold Graho sa Zone 1 Balabago. Okay? Okay, ayos na. Sige, sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang mga balita ngayon na batan ng Builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men mga ka-K5. Ang Extend Food Supplement for Men mayari ini nga makakaglabuwas ka. Nagabulig para sa pagpanami sa ato sining sirkulasyon sang dugo. Morason nga nami man ang pagpanay pakwan nami ang pag-deliver sa mga food supplement kag sang mga nutrients, mga vitamins kag mga minerales nga ato sini nga gininom o ginpasulod sa lawas nato nami ang delivery niya. Bamong kay nami ang sirkulasyon sa ato nga dugo dra nagaupod mga kakipay pa mga nutrients. So kung magnami ng ang sirkulasyon sa ato nga dugo laban-laban nami man ang pag-function sa ato sini nga mga kaugatan. So kung nami ang function sa aton kaugatan sa ato sini nga utok pati ng mayor nga ugat nami man kag nami man kanami man siya nga itutok. So mga ka-K5 sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati ano po inulat nyo Extend Food Supplement for Men bakla nyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. Mga ka-K5 kag ilabi na sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Kag pwede nyo ma-add sa inyong cart mga ka-K5 sa Shopee mga ka-K5. Kag subuman ng pila ka mga balita kag porsyon sa ato siling nga pagpangalagad. Kinadulong man sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Ang iyan naman niya nga sangkap mga ka-K5 may ampalaya leaves extract powder. May chia seeds extract powder kag may ara nga di sugar cane extract powder. Puno ini sang antioxidant nga nagabulig sa pagdetox sa aton nga lawas, pagdetox sa aton sining nga kaugalingon para magapabilin nga healthy ang aton nga lawas kontra free radicals ug iban pagid nga mga sahi sang mga pamalatian nga nagasulod sa aton sining lawas, virus kag mga bakterya. Mga ka-K5 Klinika DTX Coffee Mix nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Ang aton nga oras alas 11:41. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
pangalan? Saya na Jose. Jose. Hindi ka rin Japanay? Virgin? Hindi na. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido, wala. Banala. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na naman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Oh, nakagay. Oh, ara. Oh! Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano tagad last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila may guwapa, oh. Okay. Kamu ang ma-judge kung sino daon. Oh, okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang sa akin pa mo. Okay, okay. Isipon naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag niyo mag-iisip lang sa mga pumuluyong ka pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Sis lang ang bilog. Sis lang ang pinalaga. Contestant number 2. Nanay ang Tatay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2. Aling Durbisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Nico. Mga batong kasang, isang box na DTX Coffee Mix. Gabi? Uy, ito ka ng anak, ha? Mga batong na panginsang, Pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May nag-piso pa na sa water. Kung aray, udang tipwell. Tipwell ang tubig. 100! Tumutubog, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon mo lang binog. 200! Lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Bukakapoy niya ako. 300! Na pagpatay mo sa lagbong ako na 400! Okay? Tutuha. 500! Ipay mga nagipay sa imo. Wow! Ano ba ang bago sa ipay ko sa Jen? Okay. Liwatotang hambang naton hep-hep horay lang pero ang hambata K5
News FM. Ang K5, duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM, bayaw sa babaw. That's not episode kasi nag-vote na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang ay. Wala problema ko pa ka magyabot. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalawa. 1, 2, 3, go! Sagat? Oh, sagat. Sagat sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang ito sa Hepepurable sa Lingon, ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1-5. Ang pinakano mo, sinunod 500. Hasta 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, dito sa nagkaya, panagan! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Logo, ano na yun? Nakalong ng logo? Sino naglogo? Si Papa. Ready? Music! Meron ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasama ko na ako sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Oh, sige, ano ba ang pala sa K5 sa Siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pa kayo, kapuloy na to! Wala ka ta! Ano ba ba mo kay Jack? Madamogid nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. We honor the hard work, passion, and resilience of every member of K5 Iloilo. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we are the evening solid. Towards the pillar, Northern Point.
Let's open with your match really fight. The world becomes a fantasy, and you're more than you could ever be. You're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga anchors, DJs, news writers, reporters, technical staff, drivers, and everyone who's equal to bring us to where our Tell me, do you wanna go where it's covered in all colored lights, where the runaways are running the night? Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Anyone who's bursting with a dream. Come on, you hear the call. To anyone who's searching for a way to break News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga ng aton nga oras karon. Nakalabor kita sa 54 minutos na karigad sa alas 11. At ano pangimoon, tas ni mapuli na tayo. Kita buwasa, Lunes sa gabi sa ato sining nga pagpangalagad. Pang shout out ani mga nagkalabili nato sining nga mga followers kay Suset Quijano da mayong gabi, kay Emilita Montelebano Gonzales, good evening, shout out mas kay Jojo Sidano, kay Jobert Carabuena, si Madam Hazel Mayero. Yari si Madam Hazel Mayero reklamo sila niya sa tax na lang siya kakadto ang kwarta, kaluluoy ni ang mga middle class kay igo gid niya sa ilang nga negosyo. Ti bangod sang puwerte nga real property tax nga nagsaka diri sa may syudad sing Iloilo. Sugiron sila anti-poor kuno ang hindi magpakwan, ang hindi magpasugot sang pagpasaka sang real property tax, anti-poor kuno ina. Ang botchiringon nga ang mga pigado nato nga magkauturan among nakabenepisyo sang pagpasaka sang real property tax. Sa din nga klase sang bokabularyo naman. Ay, Maria Ihunis, tigara po ni Santissima o mga ka-K5. Galing alangala na, Chimpota, diri sa ato siling nga pagpangalagad. Kita buwas sa gabi, ha? Sa ato siling nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. Sa ngalan, sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka-K5 June Aljuado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagkalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.